Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack Balan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mentras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Action Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampili ka. Karon sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ara subong sa ilim na ng targeta. Duwagin sila, Jack. Oh, kay gayon ang garini. Hulaton tong timbre sang aseta. Kagamong pagkato dito. Ikatatlo na kuno nga ilimnan ang ginsailuhan sa mga targeta. Wala sila nagatinerlabig sa isa ka lugar. Abugin man sila ang mga sindikato, Jack, para hindi ma-monitor ang ilahulag. Pero wala sila makaibalo. Ya kada giho nila subong may nagatulok inaya. Ah, dali lang. Ari nga aseta. Hello. Oh, sige. Ara na kami. Sige, salamat. Bye. Matinergi ko nun sila sa ilimnan. Ang mga targeta dito sila matiner. Kaya nag-order sila sa ilimnan. Dali ka mo. Malakad na kita. Oh, Jack. Oo, to Jack. Suksok ka mo sang bonit. Damo tawang lugar nga katuan ta. Mas maayo nga hindi nila kita mahimutanan. May grupo galing ang obra. Amo ang paglikidar nga involved sa droga ninyo. Oo, Major. Kaya mo, ha? Ikaw mismo may kabalo. Nga dapat, ikaw gid ang una nga makibalo parte sini. Wala nag-istoryahan na yung mga unit subong ninyo. Ilabi na kami ni Major Bisana. Naabot ko, nga do init ako sa iya. Kag siguro, kung hindi bas ko nga akong kapit sa ibabaw, basi madugan na ako king kaka sa unit ko. O galing, hindi nila ako matandog. Tungod, bakod ang kapit ko sa ibabaw. Yani, pasalamat ka kay Mr. Lee. Tungod may mga grupo si Mr. Lee nga mga opisyal sa polis nga mong nagauyat sa imo. Amo na nga hindi kanila madali-dali tandog, Major. Amo gani, kung si Major Bisana may boss sa ibabaw, ako, may araman, gani hindi nila ako matandog. Kag may impormasyon ako nga nabaton. Iya nga di isang gobyerno kuno grupong nagapamatay sa mga involved sa legal nga droga. Ano? Kita mo. Huwag ka man kabalo. Ginapadiwanan ka na sa mga pareho mga pulis, huwag ka pa kabalo. Pero, gapawala lang ni mga parak. Ay banti, wala sila sa suspects kung nga makita o kung makuha. Kaya man wala nila ginatutukan sa maayong nagakatabo. Kagkada may matabo, uni mo tanawon, wala sang pulis nga nagaresponde. Hindi ba lang? Amo mo sa natalupangdan ko ninyo. Sa imo unit. Sa imo. Wala sang nagtimbre sa imo, partes na. Wala. Nate. Busiling ko na nga, pati ang unit mo, dapat talungan mo. Ha? Oo, Major. Hindi ka makumpiyansa. Basta magabot ang tiyon, ay iguho ka nila. Ang diskarte mo. Ninyo. Gani, subuhong pa lang, hindi ka na magpawala lang. Basaha ang mga nagakatabo, kay basi makibot ka lang. May punto ka. Do husto ang pananawan mo. Hindi lang kay husto, kundi amugid na. Amugid ang matuod, Major. Oh,
Kita mo, Inyo. blind ka na sa nagkakatabo. Blind ka. But silingon, hindi sila luyag na makabalo ka. Tungod ikaw mismo, base kung target Manila. Oh, Amo gani nga siling ko, hindi ka magatag sang kumpiyansa, kag palapara sa mayong dulunggan mo kag bata, ha? Padamua ang mga mata mo, para hindi ka masurpresa. Ang nagapulat sa t-shirt, kang nag-jacket sang ito mga isa. Sila ay nabugoy. O, Jack, do sa akong panawag nila sa ila cellphone. Oh, ginatawagin sila sa ila swerte. Kabalunagin sila nga mainit sila. Nagapalayag pa sila. Anong plano mo, Jack? Sudlon ta sila sa limnan? Hindi, wala ton sila. Arang ila jeep nga nagaparking. Dirata sila wala ton. Bulabog kung sudlon ta sila. Wala ton makibalo. Basi kung may pulis nga ara man dira sa sulod sa ilimnan. Kag mag-react kung dira na ton sila bombahon sa sulod. Kag maengkwentro na ton ang wala sa labot. Gusto ka, Jack. Hindi ta kabisado na nga ng mga tao nga ari sa sulod sa limnan ngayon eh. Digoy, Oto Jack! Timbresa na Tomas kag Ismael. Dito kamo tambay sa unan. Hulatan ninyo kami. Kag pagbira namon, madalagan kami pakanto dito sa namtangan ninyo. Ho, Jack! Si Ismael kag Cardo, timbrehe. Alalayan nila kami ni Bugoy. Basi kung may magpalag magsunod sa muna, banatan nila. Ho, Jack! Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa
sa aksyon, Cybercolon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Cybercolon Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Oh, Fatima, wala ka mapakatulog? Nung tito, Gabi na niya. Wala ka pa mo yung magtulog man? napiyungan ako kay niya, pero nakabugtaw ako. Kalain sa kumakubasandukan ko. Si Jack ang ginapamensar ko nung. Ha? Ho, nung kinikulbaan ako. Si Jack lang perming unod sa pensar ko nung. Ay, no, because siyang ang sagad mo paminsar mo. Abi, hindi lang ba lang palibog? Hindi maano si Jack, ha? Ako yung salig ko siya. Hindi siya maano. Hindi malikawan nga, hindi ko siya pagpamensar nung. Nung palangga ko si Jack. Kagayan pang nakahibala ko kung anong trabaho niya dito sa Iloilo. Sus, kapalong na si Jack sang himuon niya. Maro na ya kayo. Gani hindi ka dapat magkabalaka siya, Fatima. Tungod wala sang malain nga matabo siya. Nung buligyan ko. Ano? Sano? Nakumbensihon si Jack. Nga magpahimuyog na lang. Nga dili na lang kami mga buhi sang normal. Nga hindi na niya pagkamuho ng kabuhi niya, no? Jesus, Fatima. Nasugid naman niya si mong rason kung agin bato niyang trabaho nga to, ha? Di ba lang nga naintindihan naman siya? Para man matuod sa inyo proteksyon ng himuon niya. Mas maayogid na may ginasandigan man siya. Parang hindi siya madali-dali tandog sa mga tao nga naghihingabot sa iya. Nung tito. Oo. Kaya kung padayon hihingabuton siya sa mga tao nga to, ate, wala matuod siyang kalinungan ng kabuhi eh. Pati ikaw, madamay pa. Nung Nakasugilano naman kami nga duwa. Mauntat man sila ginahimo niya nga ina. Pero hindi subong. Kung masiguro na niya nga wala sang nagayngabot siya, ti siguro mga buhi na siya sa normal eh. Upod siya pamilya. Sa imo. kabay pa nga magkabot ng tiyon nga ina, nung. Samtang wala pa makagwa ang bata namon. Anik, ano bilang but mo silingon, Fatima? Delay na nga akong pamula nung tito. Kaglabatsagan ko. Nagabusog ako. Ti ano, nakaibalo na siya si Jack. Wala pa. Kisang primero, daw hindi pa ako sigurado eh. Pero subong napiho ko na. Nagabusong ako ng tito. Kung na mo kinanglan nga makaibalo si Jack sina. Fat, abisugiri siya. Pasi pa man lang kung magbagong desisyon niya kung may balaan niya nga nagabusong ka na. Oo, anong tito. Sugiran ko si Jack kung magpauli ni siya diri. Kadugay sila magawa sa ilim na. Dumi ginaulat sila, Jack. Gani, wala sila magkaibalong nga kaina pang ulat sa ilan ni kamatayan. Mo gani. Bugoy, kinanglan madispatchar na to sila. Diri mismo sa lugar nga. Hindi sila makaparayo diri. Kaya dito sa unan, may outpost sa mga pulis. Dasigay lang nga. Pagkaigo na to sa ila, masirit na yung kita. Dira kita magi sa piyak. At dito sa digdigoy kang Isabel, nagawulat sa aton. Ayos, Jack. Kako,
Bugoy, ito na. Jack, Nagtindog na sila. Nagbayad na sila. Dali ka, maplastar na kita malapit sa ila. at yung Jack. Dito sa jeep nila. Tag-isa na to sila. Ang dito sa may driver's seat, akon, ikaw sa isa. Oh, Jack. Dasiga, kilala makaplastar kita dito. Antes sila makaplastar sa ila sa lakyan. Para sila nga duha. Sinyasan ko si Bugoy. Bugoy! Dunganan ta! Aturo si Bugoy. Nagkaplapit sa salakyan. Katuan ko man ang isa na masaka na sa driver's seat. Boss! Happy trip! Ba? Ato. Hindi ko mali Bugoy ang isa. Ano man? Nagdalagan? Jack, may patapat, nagkatan, nagsump ka! Bugoy! Hindi! Hindi sa barangsa! Dito sa bakanto sa outpost! May pulis! Ano man? Ginlagas kita ni Bugoy! O hindi! May pulis sila sa unang! Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon, aksyon radyo. Bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bakolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon radyo. Bakolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bakolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong ang kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Mga abiyan, sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginti produksyon sang DYEZ sa Bacolod Action Radio.